Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong nga naman sa ato ng mga aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Kagaron nga adlaw, kadasig lang sa tiyempo naton, Marso 2 na, tuig 2020. Aksyon Hotline! Ikatatlo na kita nga bulan, of course, Lunes na Lunes kita, petsa 2, kay ang Domingo kahapon, muning umpisa sa bulan sa Marso, ang Fire Prevention Month. Ang Bureau of Fire Protection, basi tingala kamo sining nga aga, nga may mga pag-uwang sang mga sirin, no, sang aton sining Bureau of Fire Protection, bangon nga ti may ara sila sanggin patigayon nga parada. Aksyon Hotline! Halong sa kalayo, amo na ang aton sining nga panugyan sa mga pumuluyo ta. No, hindi gid magatag sang kumpiyansa bangod nga ang kalayo, once mo ni gani ang maghalit kag magigo sa imubaw sa pamilya mo, masunog ang bilog mo nga panimalay, ang madugay mo gin-invest, ginsuptan agud makapatukod lang sa puluyan, mawasipa. Aksyon Hotline! With Aksyon Oliver Pason sa technical side, back up naton karon nga aga Aksyon Dorel Kabato ka Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Tayhopon checking in diri sa Monday presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Ginaabi-abi ta ang aton nga magka-aksyon nga nagamonitor hindi lamang on air kundi ara man sa mga nagamonitor online. Aksyon Hotline! Available dira ang aton sini nga mga chatroom sa YouTube nga pwede ninyo padalan sang minsay man sa Facebook. Sa aton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, paisol na naman. Nanong paisol ni ang implementasyon o regulasyon sang no collection o no segregation, no collection policy. Kung nag-expect kita nga ipatuma na gid ni ang no segregation o collection policy because this is a long overdue actually. Nang kasuguan nga hindi lang ginapatuman di sa Bacolod kundi this is a nationwide nga kasuguan under Republic Act 9003. Aksyon
Hotline. Diri sa Bacolod, ang target is March 1. Tingwaan sang Solid Waste Management Board, gintingwaan sang Liga ng mga Barangay, gintingwaan sang tanan nga mag-concerned agencies. Nga basi pa man ang mapatuman, sus, sa kaluoy, sang mahal nga makaakot, hindi kin may ngagaw. Nga, damo sa mga barangay nag-appeal, pwede mapaisol, kaya hindi pa kami preparado. Aksyon Hotline. Sa headline number 2, ari ay istoryahan tapagid ni damo kasuguan diri sa Pilipinas mo nga ginapatuman mga regulasyon. Pero tiareo parte sa regulasyon sa mga tricycle, no? Sa mga national highway. Kung pamatian ang DILG sa order nga latest ngin pagwa, tanan gid ya tricycle kag ang ining mga e-bike ni hindi kinahanglan gid pagpalabayon or hindi dapat nga mag-traverse sa national highway. May gina-insister man ang pila ka mga lokalidad, hindi may ordinansya kami di. Aksyon Hotline. Ang pamangkot, sino ang dapat mangibabaw? Ang ordinansa o ang mando? Ang ordinansa sa lokal o kung ang mando gikan sa nasyonal? Aksyon Hotline. Kag, of course, Fire Prevention Month, tutukan naton dugay-dugay ang palayag sa tagpamuno sa Bureau of Fire Protection. Aksyon Hotline. Ayos, muna nga pila ka madalag ko naton nga mga balita nga tutukan na karon nga agad. Diri hapon sa ino palatuntunan Aksyon Hotline sa nasiling ko na Lunes nga pagpangalagad. Marso 2, tuig 2020. Aksyon Hotline. Ang inyong mga mensahe pwede naman mapadala sa aton sining nga text hotline 0938 no 090938225517. Again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Aksyon Hotline. 2006. Going double ID for best public affairs program for radio. Now, itinguan lang karon kay basing patrol makuha na niyo ma-check niya perti kunong traffic subong sa Araneta. Uy, ari pag hindi siya nagkabalantayan national bin alerto be basi kon kabalo ka ang balita nga nakuha ko nga may kuan mo may ara na sang pag-umpisa sa tong may ara na sang pag-umpisa sang ginatawag naton kuan bla implementasyon sa regulasyon ni pagpangnakop kapin pagid sang mga bagong indeputize nga miyembro sa Bacolod City Police Office. Hala nyo. Hindi ka mo sumaglahog-lahog nga maghalaka traverse sa National Highway kung kapin mo kung tricycle ka mo, kay delikado. No? Kagway labot sina, damo na sa ma-deputize nga pulis nga magabantay sa inyo. Aksyon Hotline. Sige, so unahon ko lang anay kay ara nag-standby sa aton nga linya sa Aksyon Alvin Graba. Upon niya ko no, ang tagpamuno sang Bureau of Fire Protection diri syudad sang Bacolod. Patrol reports. Aksyon Alvin, masingit mo lang dayon. Grabe kunong traffic subong na sa Araneta. Aksyon Alvin, good morning. Please come in. Aksyon na Art, wala lang malugay nag-abot na no ang lidpak ang isang gikan sa motorcade nga ginpatikayon karon nga adlaw sa ika-28 nga pag dumdum o kon sining Fire Prevention Month no. Subong aga nga gin pangunahan man sang mga katapos ang Bureau of Fire Protection sa syudad sang Bacolod led by Chief Inspector Publio Buboy Plutinya. Okay. Subong sinaksyon Art kay di may mga bisita man siya nga ginaistorya pero available ni lugay-lugay tapos nang kay nagpapakuha lang sila no. Ang iban nga mga grupo di Aksyon Art ang ining lidpak ginpangunahan man sang Bureau of Fire Protection nag-abot man ang pila ka mga volunteer fire brigade kaangay sang amity kag chamber. So meaning tapos na ang ila ginpatigayon nga parada. Yes, Aksyon na Art no. Basi amo ning rason nga giramundial kinagamo da ang traffic ko no, ang gumon sang traffic ko no sa Araneta hindi magwantas bong. Sige, oo, base amo nang isa sa mga rason Aksyon na Art no. Ginapa intrapatan ni Sir Buboy sa iya sining picture taking no. Amala na lang siya sir karon ng picture taking una ang tanang imo advisory di ho kag reminders public.
Sa aksyon na art, no? Atong ginayo ko gali dayon si mo, kuhain na lang sila yon bro, karon na ko nay. Sang sa video lang recorded mo sang iya panugyan. Roger, ang data aksyon na art. Sir, live ka subong sir sa Aksyon Radio Bacolod. In line sa celebration, sang sining celebration sang Bureau of Fire Protection na Fire Prevention Month. Sir Buboy, aksyon na art si Sir Buboy. May monitor man siya. Sir, kamusta? Anong preparasyon tagid sa pagbukas na sa sining Bureau Fire Prevention Month? Yes, sa sining ng Fire Prevention Month, nang nag-start kita sa hapon sang mas. So, nagpasalamat kita sa mga ako nga nagapangayo sa iya guidance for this month-long activity. All throughout the year, nga pangayon natin intention sa iya nga mabuligan kita sa aton campaign para sa pagbulig sa aton mga isig katao, no? Mga effective ang aton nga campaign. For this year, ang aton nga tema, matuto ka, sunog, iwasan na. So, kaya mong tanan, aware sini ano ka-importante ni sa aton pamilya, sa aton mga abyanan, sa aton tanan matadlaw nga ilimutor. So, kahapon, kagina, motorcade kita, ngimpaitirahan sa aton nga mga kapdanan diri sa Bureau of Fire Protection, Bacolod, punman nato ang aton mga ibang agency, just like sa PNP, BGMP, Philippine Coast Guard, mga rescue group sa DRMO, ang aton mga safety organization, ari man diri, sa iban pagid, sa mga rescue group, ang aton nga mga hospital sa ari man diri, nag-join sa aton sa sining likuton para sa tanan, kadamo sa nag-join sa aton sa mga Aksyon Art, no? Kapasalamat kami nga initanan ginogyan kabisali sa inyo sa media nga inyo haboy sa tanan kung sa din ka man sa kilid, kung sa din ka panago as long nga may radio kagara ang Aksyon Radio, mabatian nila ang amon nga panawagan para sa safety sang kada isa-isa. Okay. Month-long activity, sir, ano ang pinaka-importante sa buong adlaw? Do we have mga activities pa with the governor? Diri sa city, no, continue aton may substation after sini makandak sila sa inspection sa within sa ilang IOR, no. Babi may naka-assign na sila nga ano nga kanda kanila mga drills lectures ang atong plans and training amo to ang priority of kaligtas sa paminan, which is ginorganize na isang aton plans and training kasi lagato sa barangay kuha sang training na mayara sila 40 hours na mandatory training for organize ang atong brigade nga they will act as a first responder sa ilang lugar. At the same time sila magadetermine man sa mga hazard sa ilang lugar, at least na-prevent, no? Ma-identify nilang area kung din ang alagyan, din anong pwede nga mga hazard nga pwede ito sa sunog, ang escape, they were also the one nga mag-conduct sang lecture or paibalo sa mga ila pumuluyo. Aksyon Art ang ato na namdamo kita activities, no? Okay. For this month, just like sa may mga quiz bee kita poster making and doing contest with coordination sa aton nga DepEd, no? So pagaywaton diri probably sa Ayala nga area. Tapos miyara man kita nga mga operation tuli, medical mission nga pag-sponsoran man sa aton nga pila na katuig kini 14 years na no, nga medical mission sang Dr. Pablo Otori Foundation. Atong kita naton nga aton nga mga substation nga conducted sa nga vital possibility information drive para mapaabot sa tanan kung ano ka-importante ang safety particularly sa natawag nga sunog nga makahalit sa aton mga kagamitan, especially ang aton kabuhi. So kabuhi na ka-importante sa tanan, no? So batyagan natin sa mga perti na gidya kainit medyo mamulumadlos na gid ang panahon. Gani man. So, muna nga continue yang aton nga
programa dahil sa aton leadership sa aton director, no? Director Usi Imbang Junior. Okay. Sa aton man nga presidente part sa modernization, kung makita tadi Aksyon Alben, Aksyon Art, no, ang aton mga fire truck subong diri sa Bacolod, may mga bago na kita. Part ni sa modernization sa aton bureau, ag sa Secretary Anyo nga nagabulig man para sa aton sa Bureau of Fire Protection. Okay. Ang mga request ang atong regional director, Senior Superintendent Roderick P. Aguto, sa mga station nga ginanapagin aside from sa mga fire truck, no, kang mga equipment, kang mga PPE naton ginagamit sa sunog, sa atong mga firefighters, kag under sa leadership at sa atong supervision sa atong provincial fire marshal Fire Superintendent Pamela Rogine Monteroyo Candido. Kag makita tadi sa mga Action Art ang aton nga opisina, kag madamo nga salamat sa inyo nga hindi maging part makamo sa bulig nga matigayon ini. Papayindi sa mga tanan nga pumuluyo nga ini mag-house ang aton mga bombero sa atong equipment nga patong pagalungan para pagamiton for pila ka years nga magamit naton para sa protection, kag magamit naton sa pagsalbar sa aton mga pumuluyo. So probably madasig din sa aksyon subong, probably mga 3 years or 4 months from now matapos na ni kaga makahatag kita mayon service, especially man sa mga kliyente nato nga secure sang fire safety inspection certificate kag fire safety evaluation clearance as prerequisite sa mga respective permits, just like sang business permit kag for building permit and occupancy permit. Yes. By the way, Action Art, kuha ko rin tinion, Please, sir. natapos ang atong business one-stop shop last time can extend at kasi supposed to be January, but ang aton mayor can extend ito para makita ang tanan. Okay. Ginano ni Mayor Bing Lardia nga mapa-extend kag mahapos sa tanan sa ila pag-process ang ilang mga business permit. So nagtapos kita sa 28 Friday, February 28. Kag nag-request kita diri sa Ayala nga maka-temporarily stay kita dito sa ground floor, lapit sa chapel, no? Dito kita cater sa mga those na makuha sa ilang mga fire safety inspection certificate at other clearances sa Bureau of Fire Protection Bacolod. Probably may inconvenient din gamay kasi since we pina-request naton ang Ayala nga kung pwede makasulod temprano kasi sa ila yung pining is 10 o'clock. So probably basi ma-request naton sa ila for security man sa ilang apart kung pwede naton maayo nga kung pwede 8 o'clock makasulod ang aton kita kag ang aton mga kliyente. So bali ara na may standby na daga kung sino magkuha sa mga permit nila makatutunan da sa Ayala, sir? Napasulod na itong atong mga gamit, no? Just like sa mga table, chairs, computers, and other documents na kinanglanon. But tapuson tanian ay Action Art kay after sini madiretso kita to iplastata na ang setup dito. Okay. Ay ang atong obraya subongga do kita na matapos ini mga activities naton for the month ginapasunod naton. Sir, kundi nagligad to, no, kundi speaking of sa sining pagkuha sa mga business permit, no, nga prerequisite kinahanglan makaiara ka sang fire certification, and then may inspection sa Bureau of Fire Protection. May mga commercial establishment diri sa Bacolod nga may problema kon parte sa fire safety issues nung ang iban ganisan to tingin padala notice sang City Legal Office o kung sang City Government of Bacolod. Now, subong sir, kumusta 100% ni nga mga applicants o nag-process ang ila sini nga mga safety certificate gikan sa Bureau of Fire? Pasado ni tanan kag why kita dapat kabalakan nga publiko kay siling ko because of the experience ang haba pension tublado ginakulbaan ginakibang ang tawo. Ang iba nag-comply na, no, kag iba ongoing. Kahit iba minimal malang ang mga requirements, but naton nga pwede naton yung mga possibilities na naton i-comply nila. Okay. We have also ginataga naton sa administrative fines. Kag gina-recommended for closure. But ang naton dire sa subong ga-cooperated sila, no. So that's why nga miyara kita yung regular kag periodic inspection kay sometimes ang ilagi na imo ang aton nga mga business establishment
nag-comply sa continuous nga business is abla kakalipat man ang ilang nga mga employee o mga tinaw nila gusto ginamiyara kasi may mga obstruction nga ginatanaw naton sa within sa pathway or sa mga exit. So, na-remind natin sila kag di kinakanta sa training at least ang occupant or ang mga mismo ang ilang mga tinaw kabalo ko na no ay mo ipingkis kami magtuhaw nga mga emergency just like sang sunog. Sige. On that note, salamat to on my end duay naman ko pamangkot gid sa imo. Salamat gid sir. Thank you man Aksyon Art kag sa akong kumpare di Aksyon Alvin. Thank you. Aksyon na art to, si Sir Buboy. Sir, nakalabay ka mo kaginang lead back nyo kagina. Arenetan, may paggutok jutay. Yes, sa pagkalaba, bisa nga ito nga nagano, no? Kaya kadamo, sa nga ito, nagsunod nga nag-join sa sining activity namon sa buong aga. Kagdamo ang mga safety organization, no? Mga hospitals, ka mga rescue groups nga nag-join, pati ang mga barangay nga nakandaka naton training. Drill. So, Drill. nag-join na sila, since nga may mga vehicle sila, emergency vehicle nagdugang. Kadamo, kag sa aton mga PNP, mga GMP, kag sa Philippine Coast Guard. So, nakita naton kadamo, mga safety organization, join man sa mga private, no? Just like sa nga IAE, UAP, kag mga architects, engineers naton, kag sa Philippine Society Mechanical Engineers. Kag kadamo, that's why nga kagina balato nga daw traffic kag plus ang aton mga fire trucks nga sa chamber sa meeting nung plus ang pakulod nga nagdamo ng atong fire truck. So the first nga kagina nag-join ng atong fire truck do mga walogid kadyo no protigin binlan dato sa ibang nga area nga medyo layo kay i-anticipate naton nga masi bala. Kaya wala lang malayo-layo na. So salamat kag nanging successful ang ining motorcade na okay ang tanan. Aksyon na art, sir. Thank you, Gino. Aksyon na art si Sir Buboy Plotenya. So, Aksyon ako sitwasyon. Yes, sir. Ang ako niya panugyan kundi may mga ang masaming ginatunaan sa kalayo ining mga problema sa linya ng kuryente. Ano ganing tawag sila? Short circuit? Oo, short circuit. Di mo na kung may ara man ginahalinan, ginatunaan ngang nagtuaw ang sunog bangod nga may naghampang kalayo nga kabataan o kung naghampang sa posporo, lighter na. Amo na bla? Oo, at least para maging aware ang mga ginikanan Action Art, kay may panugyan man ang aton sining hepe sang Bureau of Fire Protection Division sa Bacolod nga at least number 1 diri nga mangin aware ang mga ginikanan sa paghampang sining mga kabataan nga maghahampang sa mga posporo kung magasindi abis ang kandila dapat medyo layo sa mga combustible materials. Amo ni isa sa mga importante diri kung mag-brown out that is why nga amo ni isa sa mga madamo nga pangabay no para mangin fire safety ang komunidad sa syudad sa Bacolod Action Art. Sige, halo nga Action Alvin. Yes, hindi kin magampang kalayo ha. Never no. Kabalo ka naman. Kay kabalo ka naman singura kundi may style na. Yes. Yaga pa kumadakpan gani pulo pa amnesia singa ari ko dimando amo na bla. Maambal ya sino ka gani? Oo, singa nga ari ko di. May lain nga style subong approach naman para masalbar yung kugilingon niya kabalo ka na. Ano? Palipong-lipong. Dakpan lagi kasawa ya bla nagwa mo na. Nya ti amo gid siling ko. Nagpalipong-lipong. Sus ba ang asawa kasi nga tuo daw no. Do ginatake tuod si Corazon now nga do kikirig nga kwan. Ginpalapitan sa asawa Action Alvin kag murot ikonon tani buligan. Siling sang bana. Hindi ko siya paguyati, hindi ko siya pagapusa kay palangga ko siya asawa ko. Galing kay amulan to. Amulan to siya. Sunod ginsulit niya. Gindalan batuta kasawa niya ditoon mo pa ko. Kada na lang kanya, lipong ka, doon di amo. Awang mo, saan ka kakilala ko, Action Art mo? Hindi na pagsupunin kilala mo, dahil hindi na pagdaligay, Saan kakilala ko? Birthday mo, subong, no? Yes. Nambala si Sir Boboy nga pasumpitan ka na, bla? Action Art? Maduga lang ko kagina sa ginambal mo to, bla? Masawa. Last year, no, ang sa gina-concern natin, ang isa sila nga mga ginatunahan inaway sa mag-asawa. Gani. Sang the other, nadawag natong may third party, bala? So, monitor tayo na sa aton mga pumuluyo. Kung may mga muna gani,
Yung sila nga mayang tulog nyo, kundi monitor nyo before. Tapos di away-away na malakat pagabalik to, tigil sa pagkagabi. Huwag takabalo sa katabo, just like atong mga iban. Nga ginastutdan nila ilabalay, pero may tani ko na ilalang balay, pero may nadalahig. May nadalahig iban. So, Sir Boboy? Mo pa na isa sa remind ko pagit sa pumuluyo nato. Kung maginaway ka mo, naway lang ka mo nga, i-settle nyo dayon. Hindi na ka mo palawiga ka hindi pamalitan ng iban. Kaya isa ka mo yan. Pagka incident nga, action art nga, inatutdan nila yung ilabalay, bangod siyang away nila. Yan man. Away ka pa man kagi, palipong-lipong, Sir Boboy, no? Way pa man. Sampay man si... Lawan ko lang na si makabalo ko yan. Ito sa kalantuan, ito kay... Mayara ko gabi importante yan. Gani, kagabalog ko kung nga si Sir Boboy faithful. Pariyo na siya sa tupan mo, kumpare mo na bla? Roger, kasi siya aware gini sa witcam sa sunog, kasi siya naging biktima man sa salakyan niya mo. Na? Aksyon gina. Kabalo ka kung way siya ka-attend sa birthday ni Aksyon kagabi. May special. Walo ka naman daan. Normal lang na yan. Special sa iya kabuhi. Sige na, pwede pa man siya second time around. Nag-propose siya kagabi. Nag-propose ang? Kamusta itong proposal, sir? Ginago o gin-accept ko wala? Okay na simple na. Mo ginaya action art, di ba? Correct ka. Mapunggan mo kuno ang isa ka manara nga baka, kag ang baha, pero ang gugma hindi na yan. Kaya kung manay ka mo yati, both of you man ba ginayes yan? Oh, yes! Sige. Aksyon Alvin, salamat, Kid. Yes, Aksyon Art, thank you, Kid. No? So, rekta diri sa opisina sa Bureau of Fire Protection. With Aksyon na ni Kiraw, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Happy birthday, Toy. Ayun siya. Happy birthday. Why kita na? Aksyon Hotline. Birthday ni Aksyon Alvin, no? Subong ginang iya birthday, March 2. Sige, God bless sa imo. So, halong mga ka-aksyon, ang kalayo, budlay kon mag-igo, kag kon kita mangin biktima. Hindi lang propiedad ang mabutang sa alang-alang, kundi kaluoy kon may mga kabuhi nga malamita. Fire Prevention Month, nag-umpisa na. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag
kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion.
Reports, second portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huli. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Balita, Evening Edition. Aksyon, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat
dampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:48 na. Pabalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning. May lang pag-monitor kay Ma'am Elizabeth Malacca-Gamala. Silinga, good morning. Please greet my nephew Edwin Pabilio Jr. 27th birthday niya today. Salamat. Araman si Ophelia Galero Arce. Good morning, Action Art. Have a blessed Monday. Have a blessed Monday. Please greet lang the Engineer Felix Villatora. Monitor gid subong upod sa nga mga tao da sa Silver Dragon project site. Okay. Sa mga taga Silver Dragon, good morning. Action Hotline. Girlie May atong Salazar, happy birthday kuno kay Aksyon Alvin Graba. Paring Basti Girhin, no? Paring Kirubin Tuto Bayang, good morning man. Congrats. Salamat pa rin. Happy birthday man kay Aksyon Alvin Graba. Thank you. Mary Jean Saludares, linga good morning. Tamiyaw ko lang, Saludares family sa Banwasang Pontevedra. Thanks again and more power. Inting Bibuso, gamonitor man siya sa Celine Homes. Salamat. Heaven, good morning. Nonoy Tahunes, good morning man. Jennifer Lianio Zonita Erlano. Araman ka monitor, kag sa tanan nga pamilya dira sa Victorias, kag Pontevedra. Action Hotline. Good morning, paring Chupoy, no? The former ABC SQ Federation President, yung una na mo na sa kawayan, no? Batch ko si paring Jerry Chupoy, magbano, ara subong sa Macau, China. Action Hotline. Halong pareha kay ang ara gyapon ang pamahog sang coronavirus, no? Ang COVID-19. Jo Marie Pormentira, monitor kunos Jenny Perez sa Binalbagan, kay Jen Fernandez Patanii, Josette Nipales Magwad, Roy Cabalcar,
Inday Blaza, kagirli may atong Salazar. Thank you. Aksyon Hotline. Alas 8:50 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Online sa hotline. Online sa hotline. Bro Radix, lambot kag kando ni PNP. Good morning sa inyo. Joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalagad is Vice Mayor Elcid Familiaran. I-check ta lang no kay, although ti ang barangay niya amo ni nag-ayo, no, paagi sa Liga ng mga Barangay, sa Solid Waste Management Board, nga ipaisol na lang, and April 1 is the target, nga implement gid ang no segregation na collection policy. Joining us this morning, although nga ti bulig lang ni siya sa city, nga singuna sa iya tanan gani pati complaint kilabot siya. Vice Mayor Elcid, good morning sir, how are you? Vice, morning. Nautod ang linya ni Vice Mayor Elcid Familiaran, no? Kay Corazon Villasis Gayo, Radix Lambot, Rosan Ilomba, Boy Julingo, Mark Anthony Arroyo, Elizer Ispliquit Jr., Jomari Estopa Sr., morning, siya. Balikan ta si Vice, ara na siya sa aton ng linya. Vice, good morning. Yes, morning Aksyon Art. May mga gagawin sa atong pagpalamati. Sorry, gid, nauto na nga itong siningaling niya, no? Vice, why gid matigayon, just like sa interview na nagligan, nga may pilot area lang ang implementation, no? So, no collection, no segregation, no segregation, no collection policy, which ang target is April 1 nga matotal ini, no? Ang 100% nga implementation. What was the latest? After the meeting, sir, na-inform kanila sa itong nagligan nga Saturday? Yes, Aksyon Art. I was there. Nag-attend kita sa meeting sa Liga ng mga Barangay. And nagpasar sila sa resolution. Okay. Requesting the Mayor Bing, to postpone sa implementation sa no segregation, no collection. Okay. For another month, no? Without any postponement. So, April 1 ang ilagin ayo. But, before na-approve, nagpangayo po na isang justification sa ila eh. We've been announcing it for more than a month that masukot kita March 1. So, I think na justify na nila ang ila request tungod siyang series ba lang ang mga memorandum circular, may ang clearing operation, may African swine flu, then ang COVID-2. Pwede kita ito ang giho siyang aton kabarangayan. Okay. Nagdululungan. Plus the fact na ang iban na barangays, especially there is urban barangays, hindi preparado. Kaya nila budget kamay, so wala pa ni sila sa mga MRF. Wala sila nakapa-construct. Okay. Nagway ng butangan. Amo ining reason nga cluster ni sila into 5 or 7 barangays. Okay. So that binulagay sila, buligay sila sang ila resources. So, pat may ara yung 11 ka barangays na nagsugod na yesterday. Okay. Kaya ready na sila. Namely, barangay 17, 18, 22, 37, 31. Barangay sa Alihis, Bata, Estefania, Takuling, Handumanan, and Tangod, I think. Ang Tangod, Baraman. Alangilan, sir, no? Araman? Alangilan, yes. And 7 kapurok sa Mansilingan. I see. So, bangod sining commitment Manila, hopefully nga hindi na ni mapaisol, meaning kon maaprubahan ni siya, by April 1, dayon na ginaya by hook or by crook, sigihon na ginaya ang implementation. Yes, without any extension. Okay. Kasi ang 11 barangay, sila yung motor sa pilot. So, sa natin. Okay. Then, by April 1, full swing na siya. Citywide. So, kabay pa, nung away na sang problema along the way, nga may magluntad naman, mga calamities nga pwede mapaisol. Kay,
Actually, kung lang tawon ta sir, do ka long overdue na ni, nga sa kasuguan, after Correct it na was application. approved now sa Congress December 20 of 2000 and then napirmahan sa Presidente January 26, 2001 under sa RA 9003. Galing kay tiyan mo na bala, kung kaisa, do kabudlay, gin nga ma-implement ini, since kung ang ginakinanglan mo cooperation sa public, do mo na kung kaisa ang kabudlayan, kung kulang man ang kooperasyon sa publiko. Yes, Aksyon Arte, honestly, ginprang ka ko to sila. Pakawian nga ko tis na. Kasi pila ng adlaw pa interview talit mga munang inyo din akong interviews na. Gani. Amo na na ma-start ka din, wala. But then ang explanation nila, kung mag-start March 1, na hindi man lang kaka-comply, better to start it right. No? So, consulta man sa mayor, justified man ang ilang mga reasons, but with the condition nga hindi na mga yung extension liwat. Okay. Postponement. Aha. So, puli, sige na ni, and ang pumuluyo sa Bacolod, kabay pa, nga sa nabili na mabinulan as part of the Information Education Campaign, kami dari sa Aksyon Radio, willing kami magbulig liwat, sir, nga mag-offer, no? Nga at least, maka-explicar kita sa tawo, liwat na ito marimay ng public, nga tiyan mo niyo, April 1 na gid ang final nga implementations ni. Yes, sir. Kapasalamat kami gani nga ang DYAZ ng inyong program, ang management, nag-publikit sa aton syudad sa pag-inform at pag-disseminate sa mga informasyon sa aton pumuluyo. Okay. Aksyon, thank you good sa inyong cooperation. Sir, subong man itong adlaw, no? Mas-shift lang ko very quickly. No, may meeting ka upod to sa agod talakayon ang parte sa COVID, ang himuon bilang mga tikang o lihok sa mga airline companies together with the CAAP. Ano oras to sa sir? Well, may meeting kita actually kung Action Art mo. Every week na, every Monday. But may mga times kung isang daw hindi man kinalanon and sa ako gina-cancel na ito ng meeting. But okay. May 10 a.m. kita ng meeting sa SP Session Hall. Then by 11 a.m. may press con si Mayor. Ganta naman ito sa Babaw. Okay. Parti ini sa dalangan sa waste segregation, sa COVID na ito, and ang executive order pala. Okay. Na ginaban ang pag-dock sa mga vessels coming from countries na may lockdown. No? So, mga negosyante nag-reklamo, especially nga aton mga farmers, no? Kung subong, tig-alabuno nga season subong, so basi mapiktuhan ng aton agriculture nga industry, no? Kaya puno na kang ginariya, lang taon na ni Mayor ang mga pros and cons, no? Ang kay Mayor diya siguro hay mo. Oo, correct. General welfare sang pumuluyo ang aton ginalantaw ni Mayor. So, itong nag-issue sa executive order na iba ng pagdak. So, sa way kinadakadak ang kwan. Ang isa ka vessel ng Maria sang kwan, sa Ngabuno, tungod ari ni sila sa isolation period na 14 days. The quarantine na sila sa vessel. Okay. For 14 days. So, ang atom executive order man ang PPA and DOH na ang tanan ng vessels na mag-ariya sang goods. Okay. No embarkation and disembarkation. Kapulugi. Butsilingon, wala siyang isa ka krong manaog, wala man siyang tao nga magsaka. Wala saka, wala manaog. Okay. So, saan matapos ang gani, sir? Ang ilang nga kwan? Safe ang aton pumuluyo. Saan matapos ang ilan na sir nga isolation period? Sa March 4. 4. Ati Miyerkules na? Dr. Boga, sa March 5, masaka. Siya ning doktor na to sa sa Bureau of Quarantine. Yes. Then, kuha niya na to, consult niya na itong mga, or lantaw niya ni.
Okay. Ang tag-isa-isa ang mga crew dito Aha. sa babaw. Sige. So anyway, salamat gid Vice sa imo sinitay magin-share karon nga aga unless may mga tugon ka pagid sa mga taga Bacolod. Yes, thank you kid Action Art. And ang sa aton pumuluya, vigilant gyapon. Wala pa ni matapos ang COVID, ang virus. In fact, ang Korea, subong pwerte ka damo sa naigo. No? So, ang aton instruction sa DOH, sige ta na sunod, hindi ta mag-take chances kasi lintang wala na ni. No, kay kung maigo ta dito, hindi ta kasarang. Honestly, kung lantaw hindi kasarang aton government, wala ta siyang resources na matatapan naton ang tanan nga problema. Okay. And amo nang kuan ni Mayor, concern ni Mayor nga ang safety sa aton pumuluyo. Salamat kita sa keep update sa aton radio pamati kadi kaya ready ang correct information. Hindi ta magpati liwat sa gina-post dira sa Facebook nga may gulong na, waay na, okay na. Kung ano ang gina-post nila nga commercials dira. Na muning gulong, hindi na magpati. Wala kadi sa radio kag sa halin sa DOH nga report. Thank you kid Action Art may mga daliwat sa aton. Salamat. Action Hotline. Doro gid ya tao no, bisan na mo niya negosyuhan pa to na may mga naga-post. Actually may mga nagabaton ni customer online. Halimbawa gusto mo nga maproteksyon ang lawas mo. Way pa na approval sa DOH. Way pa na siguro, way pa nga ni bulong nga na-discoveryan nga pwede bulong sining COVID-19. Advance siya. Hindi ka mo magpatis na dali-dali. Kapin pagid sa social media. Kay sumundo mo nang ginagamit, ang pinaka-maabtik actually, nga kung kaisang ginakuha information sa public is Facebook o social media. Tihalong kita kapin pagid sa mga news sources o kung nagapagwa dira sa information nga hindi man lang halin sa government nga mga kuano nga agencies. Kay pwede na nga ginhimo-himo lang sa pila ka mga tawo kapin pagid kun fictitious name ang ila ginagamit nga account. Action Hotline. Tandaan ta gina, by Wednesday, March 4 matapos naman ang ginpatuman nga isolation period sa sining mga crew sa barkong aran ang dira sa puerto malapit na why ni sila nagdungka actually no kundi nagangkurahi na sila skilid sa baybay bangod man sang ginahimo nga mga measures bangod sining coronavirus 19. So after sina March 5 masaka dira ang taga Bureau of Quarantine no i-check ini sila gareklamo mga negosyante no kag mga farmers kay ang supposedly nga ipapanaog iariya nga mga abuno ay sos hindi mapapanaog. Action Hotline. Di budlay na iya. Kabalo ka, itig alabuno subong, no? Basing iban matake advantage sa mandingang iban nga abono mahal bla. Action Hotline. Morning lang kay Bro Jo Marie Stupa Sr. Kenalon sa guys sa Tokyo, Japan. Haraman si Paring Paul. Bo Paring Paul, sa nung kumpuli? Di, hidlaw na kusimo ba? Action Paring Paul alon sa guys sa Tokyo, Japan. Good morning. Haraman si Sir Anjo Ellenberger Aiko. Sir Anjo Aiko, kumusta ka na, sir? Way na kita-kitain. No? Jinky Dagiya Montiliba Numerais, Doy Grigas, Mark Chavez Maningo. Harapan si Sir Roger Montalvo, Ninoy Mengagada, GVL Luntayaw, Mary Ann Villases, Paring Basti Girhin, no? Martin Gonzales, Wonder de la China. Grabe ha, Wonder de la China. Action Hotline. Paring Edgar Marcelo Magbanwa, classmate, morning. Justy Lim, haraman ka monitor, Joy Archibal Landero. Orby Saplim, Barangay Kapitan Juan Soniel T. Malayang, sang Barangay Kabog. Joey Alegria, Jinda Baguna, haraman si Mariel Jake Rojas. Sila nga bro, damo, di hampang kalayo, amigo. Ay kalain, damo gampang kalayo ha. Ha ha ha, sila nga bro Edgar. Action Hotline. Ati halong lang nga hindi madakpan ha, sang taga Bureau of Fire. Araman si Glenn Talafiero, Nelda Siguansi. Thank you gid sa mga nagapadala sa mensahe ha. Kay girl may atong Salazar o damo na giningilay nga ginpadala ko. Sige lang.
Ay, hindi ko malabutan, pasensya, gidasa ni Boy Arnaldo Paladar, pare, morning, Jose Mungcal Turilla, Glazel Yolo Masculino, the president of Negros Press Club. Good morning. Haraman War Limor Otaner, Renato Rojo, tulingin pang baliskad niya, classmate Edwin Imbang, Attorney Ike Tabino. Aksyon Hotline. Morning man, Mark Imarcas. Morning da, Consorcia Diego Tintin Guarin. Good morning kay Lona May Britannia Calyado. Jolie Serra. Salamat kita sa inyo sini pagmonitor. Eliser Ispliki Jr. Aksyon Hotline 2006. Going WID for best public affairs program for radio. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod
sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aregla, do pasensya, gid hindi ko malabutan ng mga mensahe kay pertigi kadamo sang mga late na nga nagsululod. Okay, Tito Bubong kag Tamay sa linyo, Dras Isabela, good morning. Kay Digong kag kay Pamilya Mercurio, no? Kay Tuto Digong may nga galang, may lang nga pag-monitor o pod kay Papsi mo, no? Ara nga monitor si John Flora Mercurio kag Maninoy Ramon Monching Borromeo. Action Hotline. Morning dra, may lang nga pagtutok man. Ayos. Kay Ma'am Jinky Dagia Montelibano Merais, good morning. Pasensya gid nga iba ng mga greetings, hindi ko naging malabutan. No? Ang aton lang reminder sa aton mga kaaksyon, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. No? Dapat tagid ni dapat tagid dumdumon nga amo ni makabulig agud nga magbakod ang aton immune system kag resistensya sa lawas. Hingan iba naton kapin pagid kon ang imo balaya palangabuyan o kung ang imo trabaho gasalig ka lang sa pagpangabudlay, no? Hard labor ikaw in short. Tikon hina ang imo immune system permi kay imo gamasakit, paano ka abi makatrabaho tayo yon nga sa ulihi basikon palinon ka pa sa trabaho sang imo boss bangod kay hindi mayo ang imo performance. Tandaan tagida, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, damo 5 chemicals,
bastante sa vitamins and minerals from vitamin A to zinc nga magabuligid sa imo. No, tandaan ta na kag parisan mo sang tea nga magabuligid a complete combination para sa ikayong lawas. Aksyon Hotline. Kag may araman sa karon sang may liglas pag-inom sang coffee da. Oy, gina-remind tagi kamo ha nga may bag-o subong nga product nga mabakal nyo na ining Dr. Alfred's mangosteen nga kuan ho nga may black nga actually nga product subong nga available nga pwede nyo gid bakal kay amo ning makabulig man nga damo sang mahatag nga kayuhan no sa benepisyo sa aton sining nga lawas. Tandaan nyo gid ha sa aton sining nga maka-aksyon ti may kape ka na healthy ka pa iya. Aksyon Hotline. While tagaling tiyempo, karon nga aga, uy, damo birthday subong. Birthday man ni Sir Garcia kag ni Sir Pico. Mga public officer sang BCPO kag Nupo, dungan ni Aksyon Alvin Graba birthday. Aksyon Hotline. Grabe ba? Happy na birthday pa. Aksyon Hotline. With Aksyon Oliver Pason sa technical side, backup si Aksyon Dorel Kabato, Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Art Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.